bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Maayong Odto, Pilipinas! Aksyon Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Webes. Yari kita sa ika-22 ng petsa sa bulan sang Disyembre tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta mga kaaksyon tati sako pagyapon sa pagdulungan na isang gift or Pasko, no? Christmas party dito, Christmas party doon. Ay, pwede left and right ang Christmas party, mga kaaksyon. Tub-tub pa ni sa masunod nga simana. Ay, pwede no, kadaghan kaayo. Sige lang sa mga kaaksyon ta, nga nagatrabaho, ti talagsama lang niya. Sa isa ka tuwig, kisama lang ni mag-Christmas party, magtipon-tipon ang pamilya, mga kaaksyon. No? Sige, dalunta karon dugay-dugaya ang mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon unit reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Plus ang aton sining nga mga local and national issues dalunta man karon pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kag ginatamyaw tama na mga kaaksyon ta sa palibot diri sa syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabaranggayan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Plus ang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon, no? Sa Oriental side subo-subo maniho gabas lanay lang duha ka probinsya mga kaaksyon yatong nakaligad nga gabi ang kamatayon man ni Attorney Dan Pontevillabla dira sa Lacson. Plus ining sa Oriental naman sa Sambuanguita, Negros Oriental, tatlo man ka miyembro sang pamilya. Iloy kagang bata sini ginpamatay man. Ay, pertino. Grabe man nga balita niya ho. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Dalunta karon dugay-dugay ang mga progress report sa sining balita mga kaaksyon. Kamusta mga kaaksyon ta dira sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Clanin Antique, kag tubtob sa malabutan sang aton sining pag-broadcast mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan tubtob kita sa tagnalaw na imedya. Aksyon Rex Cantong, maayong aga or maayong odtogid sa inyo tanan-tanan. Una sa Aksyon Balita.
Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay sa Kapitolyo Provincial dalontang balita ni Aksyon Marlon Hinubia. Ini may kang tanan sa 222 na ka-record nga kaso sang leptospirosis sa Negros Occidental subong tuig. Kag gobyerno probinsyalo nagbakal sang bag-o nga ambulance kag road rescue vehicles. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center mga kaaksyon, Pfizer nga bakuna na bilin nga supply sang Bacolod suno sa tagpamuno sang COVID-19 response team. Igabalita na karon dugay-dugayan ni Aksyon Art Tayhupon sa BCGC. Sa BCPO naman mga kaaksyon, dalo ni Aksyon na Eric Magbanwa karon ining pamilya sang ginpatay nga General Manager sang Nuneco kumbinsido sa dalagan sang investigasyon. Police Station 2 trabaho sang biktima sentro sa investigasyon sang kapulisan. Sa balita naman sa Nokpo, igabalita ni Aksyon na John Diaz, sinimay kang tanan sa tatlo ka mga maghimataho, ginpamatay sa banwa sang Sambuangueta sa probinsya sang Negros Oriental. Subo-subo man ni Disyembre pa naman, Kapaskuhan pa naman kag pagbulag sang tuig mga kaaksyon pero muning nagasugata ho. Grabe man inisyal nga pangusisa sang kapulisan daw pagpangawat siguro ambot na nung plastada nga ginpamatay gid ni ang tawo sa sulod sang puluyan mag-asawa kag ang bata nilang babaye wa gid jaking kwentro kay mga senior citizens paneho. Kag PNP Chief Azurin nagbisita sa Pro 6 mga pinason nga pulis na nagluntad nga enkwentro sa Antique ginpasidunggan sang PNP Chief. Sa balita naman sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Graba dugay-dugay inbound kag outbound passengers sa mga Ruro vessels kag sa fast craft man sa Bredco Port amat-amat nang nagadamo. Kag sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, atong siling mga out-of-town reporters sa siyudad sang Cadiz, unahon tanay balita ni Aksyon na Roger Gotib. Ini may kang tanan sa kapulisan sa siyudad, nagahulat na lang sang guidelines sagod nga mag-inspection sang mga firecrackers sa firecracker zone. Sa balita naman sa Aksyon Nelson Patino, sa unang distrito, kapulisan na kalerto sa mabot nga anibersaryo sang Communist Party of the Philippines sa nahunang distrito. Vice halin sa kay VJ, posible naman nga balita isa ka dance instructor ho nga babaye sa banwa sang Binalbagan ginbuno sang isa ka hubog nga lalaki pilason, biktima magapasaka sang kaso. Sa balita naman sa national, masubra 26,000 ka mga outbound passengers kag masubra 21,000 ka inbound passengers na monitor sang Philippine Coast Guard sa tanan nga post sining adlaw Disyembre 22. Joma season ginatagan pagkilala sa mga kadre kag abyan sa the Netherlands. Free trade agreement sa tunga sang Pilipinas kag European Union suportado sang European Council.
Kag duha ka anay Department of Agriculture officials ginpamatmatan nga guilty bangod sa kasong graft may angot sa overpriced nga pagbakal sang liquefied or liquid fertilizer sang tuig 2004. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay. 3 na lang kadlaw na bilin before pa man mag-Christmas Day, no? Kag may napulo pa ta kadlaw nga nabilin before pa man mag-New Year's Day. Daway lang dugay, no? Disyembre ni Rona dugay-dugay, no? Do kada siglang sang chimpo do ginaalas lang mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Ayos, i-like lang kag i-share ang atong sining Facebook page, no? Sang Aksyon no Radyo Bacolod, Aksyon Balita Banat Bulig, Aksyon BBB in short, no? I-like lang kag i-share kay tirahon ta na karon dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe pag maka-time kita mga kaaksyon, no? Siling ni Alex Montisa nga tagasak mga balita mo, sir. Pinatsanay dayon gani man do hindi mo maintindihan ng sitwasyon ng butnano ni Desyembre pa naman dapat ipaiway gid nato, no? Galing kay ang iban daw gakalam gid ang kamot nila mga kaaksyon. Sige, i-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page, tapos ninyo like kag share, i-type ninyo ang inyo sining mga mensahe kay terahon ta ina dugay-dugay. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Sa mga kaaksyon ta live extension na coffee mix anay kita, no? Kay ang live extension na coffee mix or ining ginatawag nga LF Coffee Mix ang Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa
This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man Aksyon! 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 Radyo! Pabalik na diri sa ato sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time +12 na nga aton oras kadtuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Inimay kang tanan sa inbound kag outbound passengers sa mga Roro vessels kag sa mga fast craft mandra sa Bredco Port. Amat-amat na kunong nagadamo mga kaaksyon. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol.
Sa detalye sining balita, Aksyon Alvin. Aksyon na, Rex, again, kumpirmar ni Coast Guard Petty Officer First Class nga si Joselito Pilingon, ang Deputy Station Commander sa Bradford area, nga posible madubli ang numero sa mga pasahero, both inbound kag outbound passengers nagikan sa Bacolod going Dumangas kag Iloilo by sa Bersay kumpara ni kahapon nga adlaw, Action Rex. Sa diin sunod diri kay Pilinggon nga subong nga adlaw temprano pa nagaamat-amat ang pag-abot sa mga pasahero halin sa iban nga lugar diri sa probinsya sa Negros, that includes Bacolod, nga nagasakay sa Roro kag fast craft. In fact, sa datos ang Coast Guard sa Bradford, sa 24 hours operation sa barko kahapon nga adlaw, Action Rex, both sa Pascrap kag sa Roro, jutay 800 gid lamang, masubra 800, 815 ka mga pasahero nga nakasakay sa Pascrap kaga sa Roro kagan sa Rakyan, mga isa kagatos gid lamang nga nagtabok going man dito sa Iloilo kag Dumangas. Pero sini nga aga sunod sa iya aga pa, Action Rex, temprano pa ang sa Pascrap pa lang daan sa ila sining listahan yara na sa first trip is 180 going Iloilo sakay Action Rex sa Wisam, while ang inbound passengers naman 200 sakay man sa Ocean Jet, Action Rex, and still counting kay sunod diri kay Pilinggon, apat man ka trip ang iyasang apat ka trip per day ang iyasang Wisam, the same ang Ocean Jet, may ara man na tatlo, no, ka trip. Duha na lang ni Pascrap ang nagabiyahe, no? Duha na lang kay ang Wisam kag Pascat amo na. Oo, ang Wisam kag ang Ocean Jet na lang. Ocean Jet. Ang Pascat way na. Way nagabiyahe, Action Rex. Ang Alvinia. Gina-transaction pa, no? Okay. Gina-transaction pa nga base pa lang Basta duha lang duha lang ka fast craft ang nagabiyahe, pero ang kwanya, ang mga roro damo yan, no? Ay problema sa Roro kay sunod sa iya ang Roro Kagdako vessel. ang makarga sang roro mo. Dako ang makarga, Di Action kung Rex. going ka pa island, Iloilo, province of Iloilo, sa Capiz, kung Aklan, Antique, kung dito ka nga way, kung nalin ka di sa Bacolod, waya problema. Kaya problema kay ara ang TriStar, ara ang Montenegro, kag ang island shipping. So tatlo ka mga roll-on and roll-off vessels, Action Rex. So wala problema, inaya suno kay Pilinggon. Kag kung magdamo gid man ang mga pasahero suno sa iya, kada barko sa roll-on and roll-off vessel may ara gali load capacity para sa mga pasahero, that between 250 to 300 maximum load capacity for passengers. Ma-expect na sila madagsaning pasahero buwas kag sa Sabado. Correct. Amo man ang expectation nila kay between pasulod ba na sa Christmas 22 to 24, Action And Rex. 26 and 27 amo naman dayon eh. Oo, pabalik naman. Pabalik naman kay damo bakasyonista mong amo ni Action Rex ang ila sining ginalauman o ko gina-expected. That is why panugyan ni Pilinggon sa mga pasahero nga kung magabiyahe ka mo para hindi man masyado disturbo, try to travel with light vehicles, light baggages, bantayan man ang mga gamit kay kung pag gusto damo sila gamit basta may salakyan, way problema. Kay load na sa salakyan mo, pero kung damo hindi lang, jutay lang para hindi man masyado makaistorbo. As to sa preparasyon naman, Action Rex, sa mga pasahero, sa waiting area pa lang diri sa Bradco Port, Action Rex, may mga passengers assistance center na nga naginpahamtang ang Philippine Coast Guard sarang makahatag bulig assistance abi sa mga pasahero if in case gidman kung may mga query sila o kung mga pamangkot, Action Rex. Ari ang pahayag ni PO First Pilinggon.
Sakto nga ito yung mga barko, sir, kag makiri man ng mga passenger, sir. Sa isa ka ro-ro vessel, sir, pila lang gid ang load capacity for passengers? For passenger, sir, 300 plus, sir. Tapos sa aton nga pa-scrap, sir, 200. Umaling kahapon, 24 hours operation. Pila, sir, ka mga pasahero all in all? Recorded, sir, na kagapon, mga 800 plus, sir, nga pasahero, sir. Outbound pa na. Duwa, sir, inbound kag outbound. Subong amo lang medyo nag-aamat-amat ang pagdamo, sir. No? Yes, sir, yes, sir. Kay, subong, sir, 22, pagkato na Christmas, sir, madamo, sige-sige, madamo ato nga pasahero, sir. In line with it, sir, anong mga preparasyon sa Philippine Coast Guard? Ang preparasyon sa mga Philippine Coast Guard, sir, nga kami, sir, sang Upland Ligtas Bay para sa Pasko. Sir, nakaano sa may Redco Terminal, amo na sang Passenger Assistance Center. And then may mga K9 unit mga kami, sir, nga nagabantay sa Puerto, sir. Together with Task Force ASF, sir, Aramanda, sir, regarding sa pagsulod sa mga baboy, mga pagkaon, sir, nga nagabantay nga ibawal man, sir, PNP, sir, Police, Task Force, aton nga PPA, Coast Guard K9, PNP Maritime, sir. Sir, panugyan na lang nimo sa mga kauturan ta? Panugyan ko sa sa mga mabiyahe ng mga pasahero, mas mayo nga mag-advance ko mo, sir, kung pwede makabok. Tapos tinala may plano ko mo, and then ang mga gamit, mga bagay-bagay nga dalon i-secure git kay pasi malimtan or may isahan tayo sa sobra kadamo o pasahero, so i-secure git unless, sir, kung may mga dala kang slakyan mga, sir, okay na yung mga pwede mo makarga, sir, nga damo. Pero kung pasahero lang, sir, wala ka slakyan, travel with light baggage. So, Rex, ang... No, bastante naman siguro sa Bredco Port, sa Banago may ito man dito. Yes, pero oo. Iloilo na yung dungka, Iloilo City proper, no? Correct. Oo. Mayara man kung northern ka dito sa Ibi Magalona, bla? Oo, may harap pa. Oo. Oo, sa Ipi Magalona. Oh, that is Damo, why... Damo man why sila dapat ikabalaga kaya tis sarang man ang mga roll-on and roll-off vessels. Report sa patrol, ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you! Salamat kinaksyon na Alvin Graba. Balita sa Patrol Live Extension Super Fiber anay kita, no? May koneksyon sa mahigko nga Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Amo na po, nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot ako nang sa balay. Pero na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! daligid lang mga kaksyon na mahatag taray pila ka mga commercial standby aksyon art tayhupon sa Bacolod City Government nga balita. Balikan talang ikaw, dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:15 na nga ton oras, mga kaaksyon. Standby aksyon art tayhupon Pfizer nga bakunahon na bilin nga supply sang bakulod sa suno sa tagpamuno sang COVID-19 response team. Ayaw mo na lang ni Pfizer na lang, isa na lang ka brand sang inugtublok nga bakuna ni. O sige, dalagi lang aksyon art tayhupon Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan.
So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailon. So we understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang. Harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kwaunta ng balita ni Aksyon Art tayo hupon gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Aksyon Rex ang nabilin ng supply karon sa cold storage ang Bacolod City Government. Amo na lang ni ang para sa kabataan nga Pfizer kag may nabilin man in fact sa mga may edad na sa rin sulod rin kay Dr. Ana Maria Laripunan nga muna siya karon nagginatugyanan ni Mayor Albi Benitez kung COVID-19 response ang pagambalan rin sila sa Bacolod. Silinga ti amo na niya ang dapat panumdumon sa Bacolod noon nga waigin na kapabakuna kakinailan ni Apil nila iring nabilin nga mga vaccine kayo ay pa so far hasta subaw sa advisory gikan niya sa national kung bala may ara pa sang libre nga supply nga magalin sa national nga ipadala diri sa bahin sa Metro Bacolod. Kay sunod diri sa kay Dr. Punan, kuning kaso matapos ini ang pagbakuna sang ara subong gin-donate nga nagatinar sa cold storage sa Bacolod. Ang ginalan taon nila Action Rex nga sa uli iya ibaligya kag baklon na ni laban gini. Oo, sang magpapabakuna. Hindi ka gani ka sangkol subong magbakal kag pangita na sang additional nga budget mo para sa Bombay lang at tag 800 ang kilo. Much more pa ning siguradong ka na dosage risang COVID-19 vaccine Action Rex. Ano man nga brand, siguradong nga may presyo kung baklon mo na sa uli, kung ibaligya na sa mga naglain nga mga pharma or pharmacy. So, sunod rin kaya po na, sila nga agaw ka mo da, no, kaya actually kahina na mulo niya pa mo, sila nga may Sinovac ko na nabilin, galing kay after sa interview pa sa aga, sila nga nag-meeting sila upod sa DOH, kaya dito nag-clarify nga wala na ni sa malugabot pa na supply for the different LGO coming from national. Isa pagid karon sa Mexico na pabalo iya sang kagapan ni Dr. Punan kay kundi subong mga vaccination centers pa sa mga mall, like for example there is Ayala Mall kag sa Bay area sang SM Tipo Road starting January 3 sa 2023, most likely ang matabo Action Rex nga durad na lang sa Ayala Mall ang sa SM ang ila sino na i-activate. Kung tayo naging man ay nagkadto para magpabakuna, pila na hot na lang ang nagpapadulong sa mga vaccination centers. Although medyo taas na yan kung rate ang napagamalan ng percentage sa mga Bacolod nun ang nakapabakuna. Pero hindi tanan kapintagid sa mga pediatrics o kung sa pedia ang nakavail sa bakuna. Medyo dako pero kung pedia ay numero na wala makapabakuna Action Rex. Sariya parayag ni Dr. Ana Maria Lani Pulang ang COVID-19
Bansod sa Bacolod. Why na yasang nabilin gali nga Sinovac? Sa Sinovac, wala na gali. Kay bagulan na nila, report man. Ang available na lang subong is Pfizer. Pfizer na lang nga for adult and pedya. Gamay man lang na naiban kay tikadutay man sa aton nga vaccination subong kagamay na gilang bisang nga pa-vaccine action or. Pero hindi na siya ma-expire by next year? Hindi pa. Kay bago na nag-abot. Try na siya nga magwa, matapos na lang emergency utilization, na nila. Mabaligya na yung company mo. Ibaligya na na. So, mga libre pa na kayo because of the pandemic. Nagpagawa sa emergency utilization. Muna sa next ang palawag ni Dr. Porlan, ang sa Pfizer na pang-bata sa 118,000 or 118,100 kadoses kalabaton ang nagamit lang diri kag may ara sang nabilin o 24,070 doses pa nang nga pwede dira ma-avail sang kabataan while sa 272,000 doses may ara naman sa stock on hand nga mga 7,000 for adult naman nga pwede ma-avail nga Pfizer vaccine for Bacolod City residents. Ang aton na balita gikan sa Bacolod City Hall buong ginagulong sa inos karon sang light extension sa fiber. Makabulig ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Dagang salamat Aksyon Art Tayhupon sa imo sining balita gikan dira sa BCGC mga kaaksyon. DTX 500 anay kita, no? Sa DTX 500 capsule, gina-problema mo balang mataas mo nga blood sugar level, mag-DTX. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakaapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakaapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga na-traffic to or na-traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala. Kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po So, medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante. Pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik na diri sa itong sining pangalaga, Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, las 12:39. Ang aton oras, mga kaksyon, no baklas dashboard anay kita, no? Car aircon cleaning system, mga kaksyon. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, nang si mama wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero
Kaya kamusta man? Ako na would like ay mayara Na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kuwanta na yung balita ni Aksyon na Marlon Hinovilla, inimay kang tanan sa 228 na rekordo sa kasong leptospirosis sa Negros Occidental subong nga tuig. Gobyerno probinsyal nagbakal sang bagong ambulance kag road rescue vehicles. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Marlon Hinovilla. Aksyon Mar. Aksyon Lawrence, antes ang kaso sang leptospirosis sa Negros Occidental. Unahon ko lang alay ining panipaguraman nga ambulance o kung ambulansya nga ginabakal sa nga gobyerno provincial sa nga Negros Occidental. Bali, minit ka mga bagong ambulansya plus may isa pa ka unit sa nga road rescue vehicle o sa rin nandito gamiton sa Provincial Disaster Management Program Division o kung PDM-PD. Yung proyekto ang bilang pag-suporta man sa Negros Occidental Emergency 911 Rescue Operation nga kumaduruman ining 911 Rescue Operation dako anabulig siri sa nag-atraka ang COVID-19 diri sa Negros Occidental. Kumaduruman sa October 2021 pa lamang ay ara na kadaan na sang anon ka mga specialized nga ambulansya nga una nga nabakal ang provincial government sa Negros Occidental para sa 911 emergency kag quick response team. So kung sumasumahon na doon, mga dusi na tanan ang mga ambulansya nga ginapalagiyahan sa provincial government sa Negros Occidental. So nagalaom si Negros Occidental Governor Bong Lacson nakahatag ini sa dako nga bulig kon rescue operation ang paghambalan sa bedikit gati asubo nagapasulog kita sa pagsaulog nga bagong tuig kaysa masabi basta gani bagong tuig ang ato sa mga hospitals, mga rescue teams tayo nalumina sa kinatawag nga pag-alerto o kon red alert nga status. Turuan ko ang bahin sa kaso naman sa leptospirosis. Namatang tumanagsuras kay ara na sa 228 taran. Ang kaso sa leptospirosis sa Negros Occidental. Tapos na rin presentar sa Provincial Health Office as of December 10, sininga 2022. Grabe ka nako sa pag-asaka sa recon percentage ang paghambalan. Ay nagligad nga 2021 ang kaso ara lamang sa 76 mo kisubong 228. Masubo-subo pagidari bangod kay may ara sang nagkalabatay nga naglabot sa 32 taran, no? 42 ang nagkalabatay subong nga 2022 mas taas di siya ikumpara sa 11 lamang nagaligad nga 2021. Kung basihan naman ang datos sa Department of Health Western Visayas, ang Negros Occidental amo ang number 1 o kung may pinakadamo nga kaso sa leptospirosis sa Bogos nga Western Visayas na muna 228 ginasundan sa Iloilo mga 141, ang Antique 101, sundan sa sunod sa Bacolod, ang sunod sa Bacolod mga sobraman 40 ang kaso sa leptospirosis. Dati ang ato sa Provincial Health Office nga resulta ini ang damlag lang pulo bagyo nga nagaluntad dari sa Pilipinas kasi rin apektado man ang Negros Occidental kag kanamo sa mga lugar nga ginbahaan sa mga panugyan sa Provincial Health Office. Basta kani may baha kag may ara sa pilas nga open pala hindi gid mag-ubog kod amoy na agnatunaan sa sining magkamamatay galit to sa parosis masakit halin sa ihi sang ilaga. Dugangan talaga karon sa gabi kaya ato sa mga
Upod kag-interviewon man si Provincial Health Officer Dr. Ertor Tumimbang na doon dugang atikang paghibuon sa ato sa provincial government. Ang kaaksuligitan sa Kapitolyo Action na Maron Herubaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:47 ang aton oras sa iluhan tanang balita ni Aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa subo-subong balita niyo. 3 ka maghimatagin patay sa Banwa sang Sambuanguita sa probinsya sang Negros Occidental, no? Grabe maning Sambuanguita, but na kadako ning Banwa. Pero amakin mo niyo, 3 gid mag-iloy kagang bata nila sinigin pamatay, no? The more or less mga 20,000 ang nakuha nila sini, no? Kag Chief PNP Asuri nagbisita sa PRO6, mga pilason nga pulis sa nagluntad nga enkwentro sa Antique Ginpasidunggan. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na John Diaz. Aksyon John. Action Rex at logid ka mga magimata ang patay sining isa ka kaso sang pagpangawat kag murder case no nga nagluntad sa bahay naman sang Sitio Cambilo, Barangay Nahanhig sa Banwa naman sa Sambuanguita sa probinsya sa Negros Oriental. Actually na baton sang Negros Oriental Police Provincial Office ng report kahapon lang Action Rex ang kaagahon. Pero according diri kay Police Major Antonio Habar, ang bagong chief of ang PIO, Public Information Officer sa NOPO, dakong posibilidad na mas temprano pa no nga committer ining krimen Action Rex dra mismo sa nabukid na ni kuno nga portion kumbaga do isolated place na ni secluded na ni sa kay talaklado ning area Action Rex kag may possibility nga masulod man sa motorsiklo pero kung mga 4-wheel vehicle medyo mabulabudlay kuno. Ang mga biktima actually mag-asawa ni kag ang iyang bata nga ini mga biktima ang ginkilalasan day Pedro Catalunya, 70 years old. Ining iya asawa nga si Servana Catalunya, 65 years old na, kag ang bata nila nga dalaga nga si Marites Catalunya, 43 anyos. Ini sila residente tanan sang area mismo sang Barangay Nahanhig sa Banwa naman sang Sambuanguita. Ang bagdiri ni Habar sa pinaka-latest nga investigasyon sa Sambuanguita PNP nga doon nagpauli bala ining bata nga lalaki sining mag-asawa nga mga biktima nga si Richel Catalunya alas 5 ang takla sang hapon sang Disyembre 20. Pagkatuloy sa balay sang iyang mga girikanan kay mauli ini sa tanay isang sa spray bala sa ilamon Action Rex, nakita na lamang niya nga nagamyangon sa duta ining 3 ka mga biktima Action Rex kag may mga pilas ini sila sa nagrain-lain gamahin sang iyang lawas. Galay man sila nga nagbayos ang bulig kag dito Action Rex nga nakaresponde ang mga otoridad pero madugay-dugay na pero sang on the spot wala lagi diya sang kabuhi ining 3 ka mga persona. Ang bagdiri nga bar ang natabo sa nidre initial nilang investigasyon ining mga biktima gimpang lampusan blas sa mga kahoy Action Rex amo to nga sila nalipungan and wala pa gid subong na determine kung bala may mga buno diri o kung tunano nga contusions ang naangkon sa mga biktima nga gintunaan gid sang ila kamatayon kay ginpa-undergo na ini sila sa autopsy examination. Pero nagagwa diri nga motibo sa likod sang krimen numero 1 gid pagpangawat. Kay ang 20,000 masobra nga kwarta Action Rex nga ginapanagiyahan sila mga biktima ilang mga personal nga mga kagamitan wala na ang kwarta kag mga gamit o sulod sang ilabalay. Ginpangukay man Action Rex ang ilang gamit sa puluyan sila mga biktima nga concrete man siya, sementado man hindi sa tupal may hayob-hayob lang nga gamay nga doon nagasilbi palawayan siguro sining mag-asawa nga mga senior citizen. Ang ibang nga mga personal nga gamit man sining bata nila nadula man Action Rex. Naman nga nagasulod rin sa teorya sa mga kapulisan nga posible pagpangawat gid ang nagapanguna nga motibo sinidri. Wala pa ma-identify sa karon kung pila gid ang mga suspects
sa likod sang krimen, kag kung anong rason kung naging patay ginila ining tatlo, kay kung lang tawon gani ang ni Habar, do wala na ni sila tani isang ibato bla nga per Action Rex kay mga tigulang na gini 70 kag 65 years old galing kay ginapadalman diri sa PNP base bla kon kilala nila ining mga suspects ni diri nga naglabot sa punto nga ginpamatay gini ni sila Action Rex. Sa karon ang team sang scene of the crime operative ang nagpatigay na sa investigasyon dito mismo and din ang bangkay ang gindala sa Eterna Funeral Homes sa may Sambuanguita kag nag-request na sa postmortem examination sa kay Dr. Maria Corentlim Action Rex. Nagakandak man karon sa follow-up operation ining aton nga magkapulisan dira sa Sambuanguita sa pagpanguna ni Police Lieutenant De Leon ang ilang officer in charge para makakita sila sa posible mga saksi na makatumod sa identity sa mga suspect sa Action Rex subong man ang pagpaligayan sa intel operations dito sa area agud nga matipon ang dugang nga mga impormasyon may angod sa diri. Actually sa aton nga paggatawag diri kay Habar sinigid lamang nga aga nagkandak sang command conference kag case conference ang PIDMU subong man si Negros Oriental Police Provincial Office o kon ang bag-o dibla ni Action Rex nga Provincial Director kaya nanligad nga Negrense to wala na to siya ara subong Action Rex si Police Colonel Rinaldo Lizardo. Actually, sila nga matino nagkakandak sila sa press conference dito sa Nopo sa kaso sila nga robbery with homicide incident. Ang update sila karon ipabati na naton sa ito ni mga ka-action. Pero doon kita na ya, sa maling sang pagpahid ni Police Major Antonio Habar, ang PIO sang Nopo. So far ngayon, sir, katatawag lang ng tipo police kanina, sir. Ngayon, babalikan nila yung area, sir, kasi medyo ano yun, sir, liblib kasi yun, sir. Isolated na yung sitios ng barangay na yun. Babalikan nila yung area, sir, tapos mag-conduct sila ng ano, sir, further investigation doon. Base doon din sa mga salaysay ng mga naging ano, sir, yung nag-report yung anak, yung isa sa mga anak na nag-report sa during sa ano, sir, after sa incident. Okay. Pero possible po ba, sir, na matagal na nangyari yung pagpatay, sir, no? Yes, sir. Posible yun, sir. Kasi yung mga kapitbahay, wala naman silang napansin na ano, sir. Medyo nagkagulo doon, kaya malamang medyo may ano, sir, ilang oras na yun. Okay. Nangyari. Action Rex nabatian si Police Major Antonio Habar, ang bagong spokesperson sa Negros Oriental Police Provincial Office. I-check na lang ni karon base may mga update din sila in terms sa identity sa mga suspect kaya going pa ang press conference dito mismo sa may Nopo headquarters. Action sa John, balita, yes? ang pagpadulong ni PNP Chief Asurin pa karunan talang na sa Yes, PRO 6 Blanc. Yes, Action Rex, no? Ang mga pinaka mga balita sa Nopo ang ka-aksyon. Action John Diaz o sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat kinaksyon na John Diaz. May tisianay. Kulang balang imo siningalawas ang vitamin C. Kinanglan talang magmay tisi kita. No? Dapat permi nga mangin mabaskog ang ato sininga immune. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwata. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no.
Pasalamat magita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag luwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata. Man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. Una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamog ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yan po sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa PM ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat dito nga impatigayan ng ining activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ike, sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito sa diwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa 2 ang aton oras. Standby sa balita ni Aksyon na Eric Magbanwa, Malakay Finance Corporation na nakikita, no? Basi kung nagakinanglan ka hausan lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang namtang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago, pwede ka tawaga sa 4. Sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Katuan tanang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa, pamilya sang ginpatay nga General Manager sang Nonico, kumbinsido sa dalagan sang investigasyon sang Police Station 2, trabaho sang biktima, sentro sa investigasyon sang kapulisan. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCP o Aksyon Eric. Dali. Abi ko may ara naman. Abi ko masiling ka, Aksyon Rex. Ara naman. Wala pa. Wala pa. Dali na lang guro Ay, buwas Biyernes na. Oo, Biyernes na buwas, no? Sa 23 na buwas. 24 Sabado. Oo. Kag Domingo 25. Gani, no? Pasko na. Do kada siglang sang mga inuras yan, no? Mo gani na, ang ginadlaw do, ginaalas mo lang. Gani tapos no? na dugay-dugay ang Desembero. Oo, tapos ang 2022. Oo, pero daway gid sila kapamatsyag, no? Oo, matamat ang pabatsyag pa, no? Sino makapabatsyag pa ni man? Bulabatsyag, baka mo pala nga daw mangin Mayo ang Mary nyo, no? Ang importante nga pabatsyag kagid, no? Laban. Parang at least everybody happy. Ang muna nag-tirada, kagawan yung friend. Good afternoon. Mayong pagpamati lang da. Yes. Kamusta gani sila man ni Kapchan? Ate, okay lang ka daw, ini ko no Oo, ti buwas Biyernes. Ati sa Sabado guro Ada laban-laban ko sa Sabado ginaguro, no? Ayo di purma. Hindi na naman labutan na 25 Oo Mag-hugpa na, no? Mag-hugpa na. Mag-hugpa do may pakpak ba? Ayo di purma. May aeroplano May pakpak aeroplano Sir Joseph Chowa, salamat gid Sir Joseph. Ay, kay Boss Joseph na. Thank you gid sir. Merry Christmas kag Merry Christmas sa imo dira, no? Oh yes, Action Rex, no? Si Vice Mayor Ayan Villaflor, para sa? Gap monitor sa Subongo sa Moises Panilyabla. Sa Facebook Live? Tanan ni sa radio pagido. Si Bisan sako ni siya ga monitor gid ni siya. Si Vice Mayor Villaflor. Vice. Tay nano pag naulat. Ayo di purma. Siling ko gid Vice daw. Tayada na Vice, tayada na. Si Vice Mayor Edgar Pagayunan paginsang manaplaw. Ariman ka, tune-in man, no? Grabe man sila ba? Diba, isa matamat na, no? Matamat ano? Puntos Ayo di purma. Kalain.
mata mo ba is, no? Christmas is love giving mo. Gift love ba? Give and love. Di maghatag kang magpinalanganay. So, boys, hatag na kang magpalangganay. Kanami ba? Sige na, boys, sa katuig, isama lang na. Ate, okay ko no Gapangga. Ayo di purma. Gapangga man na si Action Rex, Kakatid, of course, dala na ko da. Laban eh. Ayo di purma. Muna na ang tirada, Action Rex, no? Sige lang, maulat pa kasang nabilin ng mga inadlaw para magabot ang Pasko, Action Rex, no? Wow. Di kabay pa nga maging Merry ang aton nga Pasko. Ba, timayo gid Oo gani mayo gid na. Domingo nga daan, di medyo way opisina. Laban. Ara lang sa balay. Iho. Tamimi. Tamimi. Ayo di purma. Si Vice Gob Jeff Ferrer. Okay, Vice Gob. Good afternoon, Vice Gob. May lang nga pagpamati ka, monitor man siya gali, Oo, si Vice Gob, para siya? Oo, Ate ko, ti si Migo, ta Sani Lusada, driver ya. Ate, ara ko no, no? Monitor man. Oo, Nasto to Sani Lusada, ka monitor sa ato na. Oo. Ang driver Totoo Sani? Vice Gob, Oo. Ayo di purma. Sani. It's your turn, It's your turn, Amo na ang tirada Action Rex. Ay, oo. Si tanan sila. Pamati sila gali, Gani man, tanan sila pamati sa imo program da. Laban eh. Di pa sila mamati man. Dala na lang tirada. May gulat sa imo diyo, May gulat sa imo di sa sasagwa. Nga? Pangayo Pasko. Ayo di purma. Ara ka na day mo na naiyatuka. Nakahatag na ko gani. Di ikaw ang ginapangita din ni tatayo. Taga maaw ni siya. Tinataga na sa kaina. Kami ni action ninyo. Naigil ko kung imo gidya halin Ato na to gani. Taga maaw nga daan eh. Ara na na. Bisa nung nupliti lang Ara na na. Ate, good. Pilawon niya gid man. Choy, kung ara ko na magwa si Rex. Ayo di purma. Nanong pinakalites niyo? Ating latest direction, Rex, so far so good ang dalagan sa investigasyon sa Police Station number 2. In fact, konbensido ang atol sining kapulisan sa ilang sining investigasyon. At the same time, konbensido kaya ang pamilya ni delete attorney Danny Ponibilia sa dalagan karon sang investigasyon sa atol sining kapulisan. In fact, norisdan ang chief of police nga si Police Lieutenant Jonito Pastrana amo ang naghatag sa briefing sa kay Police Lieutenant Colonel Rolly Pondibilia nga utod ni Attorney Pondibilia kay saman ta membro sa Philippine National Police. So far, convincing ang gipastar ni Pastrana nga mga anggulo kag investigasyon sa ila sining pagpangusisa sa kaso nga paglutang pagpatay sa kay Attorney Ponibilia sa tong Miyerkules ang kagahon nila sa may 6th Action sa Barangay 7 Action Rex. Karon gidawlat na lang ni Pastrana ang resulta sang parapentes kag ipatigayon sa duha ka mga persona. Although ang parapentes sining ni Lieutenant Pastrana Action Rex, hindi gid man ini makabig nga conclusive. Although makabulig ini sa investigasyon sa ato sining kapulisan sa ila sining pagpangusisa sa kaso Action Rex. Kaya kung ano man ang outcome sang parapentes, halimbawa maging positibo, kinanglanon panagyapon nga mag-corroborate sa iban pagid nga mga ebidensya nga ma-recover sa ato sining kapulisan. Now, sa kay Pastrana Action Rex, nga ang inasubong nga focus sa investigasyon ari na diri sa ginatawag nga job-related, no? Although kati ang anggulong love triangle wala na ginapahigad, pero ang ilang konsentrasyon karon diri sa ginatawag nga job-related sa trabaho ni Attorney Ponibilia bilang isa ka general manager sang nunay at the same time abogado man Action Rex. In fact, sa dalayon diri sa investigasyon ni Lieutenant Pastrana
may mga inputs nga ginahatag man ang pamilya sa napatay kag ang ginatawag nga theory sang conspiracy nakit-an diri ni Pastrana sa dalayo nila nga pag-investigar. Yari siya sa pinakauli nga interview sa Action Radio. During the time of the incident, dito sa crime scene mismo, nagkatugi dito si Police Lieutenant Colonel Rolly Pontevilla. In fact, ginugdanta siya, ginpakita ko sa iya bilang isa man ka pulis, kag opisyal, ginpakita ko sa iya ang isa-isang kamunang gusto namon nga ipamangkot kung naamoy ng sitwasyon. Kita niya mismo, kag siya mismo konbinsido sa teorya nga ginadrive ka sa sini nga investigasyon. Actually, ginatingwaan ta, hindi ka makapa-promise, gid nga 100% sure, balan mo, criminal case bala naman ang requirement sa korte to be unreasonable doubt kinanglan ng ebidensya ta hindi man alanganin kag hindi man mabutang sa alanganin ang pulis nga naga-investigar basi mayara da nga information nga matublag man blang ilang tagipusoon ning violente nga natabo sa kay attorney in fact kilala ko man ini siya kay ang iya sining magulang nga si Rolly Pontevilla classmate ko sa college before ini si attorney so tani bululigan tayo ni para matagaan sa solusyon ini nga kaso basi may mga information kamada willing tayo na i-consider basi makabulig sa madali nga pag-solve. We are focusing now sa iyang profession. It has something to do with that. Kay there are issues, may mga information sa aton dito sa North. Muna gina-consider ta. Anyway, may mga information ta coming from the family itself. Tapos at the same time, sa gina-consider kang person of interest. Sa subong focus ang tada sa duwa, I'm sure may other person din nga gina-consider kang gunman. So, muna gito nga ginatingwan. Kinalantaw na di sir kay may teorya sang conspiracy. Actually, si Police Lieutenant Johnito Pastrana sa pinakauli nila ng investigasyon padayon sa kaso sa kamatayon ni Attorney Danny Pontevilla. Report gikan sa PCPO. Ako naman si Action Eric Magbalong ka report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Hello everyone, season's greetings to each and everyone from me here in the US to you there. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sa At likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 7 ang aton oras, mga ka-aksyon. Standby na aksyon na Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz, no? Live extension na vitamin D3 anay, no? Ini ang rason nga ginarekomenda sa inyo. Hello everyone, season's greetings to each and everyone. From me here in the US to you there in the Philippines, especially in Bacolod, to all ARB staff, to all my family in Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, family Di Alagdo and Refuela Torino, all AFC and ARB family, wishing you all a Merry Christmas and a fruitful and hopeful New Year of 2023. God bless each and every one of us. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Daligid lang mga ka-aksyon na standby yan ay. Ang international... Merry Christmas everyone from the Mayors of Rochester, Minnesota. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo. Ito ang Aksyon! Aksyon!
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa 21 ngaton oras kay paring Roger Montalbo. Mayo lang nga pamati paring Roger Montalbo. Kantuan tanay balita ni Aksyon na Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Sinimay kang tanan sa kapulisan sa siyudad sang Cadiz. Nagahulat na lang sang guidelines sagod nga mag-inspect bala ni or magapatigayon sang inspection sa mga firecrackers sa firecracker zone sa siyudad. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex, ang mga katapos ng kapulisan, naghulat na lamang siyang guidelines para mag-inspeksyon sa kick-off na ng firecracker zone dito sa may syudad ng Cadiz sa reclamation area. Ini ang pahayag ni Police Lieutenant Gina Fernandez, spokesperson sa Cadiz City PNP. Bangod nga ilaman karon gina-monitor nga ang mga palupok na mabaligya sa amo nga dispihan sa mga firecrackers sa mulamang ang ginapanugutan ng mga palupok. Kaghugot nila man nga inspeksyonon ang mga nagasulod nga mga importer mga malupok nga hindi pwede baligya sa gamiton sa sining pagsugalaw sa New Year kag subugman celebration sa Pasko. Ang pagpayag ni Lieutenant Gina Fernandez sa interview sa Action Radio. Regarding sa for now, wait kami sang guidelines from the higher office as to the conduct of the inspection sa mga designated firecracker zone natin. Pero sa ato ni Ma'am Dera, may mga ara na gid man nga implementation siguro sa bahin siyang mga hindi pwede kag bawal kag pwede. Yes, actually may naman kami sina nga naka-state sa amon nga guidelines pero aso sa schedule sang inspection later. So, wala pa man Action Rex mapuno gid ang mga kiosk ko nga may unod pero may mga ara na nga nag-display ng raan sa ila sila mga palupok kaya expectar nga sa siring Pizza 24 may magbakal na sa sila nga palupok ginapa siguro man ni Kagawad Boy Magno nga mo ang presidente sa firecrackers vendor diri sa may syudad sang Cadiz nga ang ginabaligya o kung nagabaligya nga mga vendors ang lisensyado gid kag kompleto sa mga permits tungod wala gid ini ginapadugutan nga hindi o kung hindi gid pwede makabaligya ining mga wala iya nakakompleto sa ilang mga permits sa pagbaligya Action Rex. So far tama na madulong nga report sa aton mga aksyon nga mahilig magkape. Liwat kita nag-remind gid nga Life Extension Coffee Mix sa mula ini ang kape nga mayara sa iya vitamin D3. Tagsa ka sa sisang kape nga ato ginainom sang Life Extension Coffee Mix sa puna dira ang 200 ayo nga vitamin D3 kag ini sa Aksyon Roger Gutib nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon. Aksyon Radio. Thank you! Salamat gid Aksyon na Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Ang balita ni Aksyon Nelson kag Aksyon VJ Apasible pakarunantan na lang ina, no? Kaya kulabos kita sa tiyempo, mga nunoy, no? Daw lang kita, no? Evergreen Herbal Capsule anay para sa... To all Action Radio Bacolod listeners and viewers, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year from Team Benitez with love from NZ. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops, di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis.
Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Hoy pang, to kalala na nasang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibo na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure? Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Sa loob at labas ng maaksyong buhay, ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:31 nga oras ang alang nata sa tiyempo diri sining bahin mapa-goodbye na kita mga kaaksolamon sa kahanginan. No?
Happy Thursday sa inyo tanan-tanan. Sige, salamat gid sa inyo sining nga pagpakigupod. Kita buwasa diri sa inyo sining nga palatuntunan. Standby na sa This Is My Life. Temporaryo ninyo anay mangin kaupod sa aksyon na Dorel Cabato. Mga kaaksyon, no? Thank you, gid. Sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Kantong. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian